mga K5, isa ka minor de edad, kagang magulang sini, arestado sa ginkasan nga drug bypass operation sa kapulisan sa distrito sang Haro. Dakop ang tricycle driver kagamangod sini nga minor de edad sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Station Drug Enforcement Team sa Haro Police Station sa Bunkers Village, Barangay Tabuk, Suba, Haro, Iloilo City, alas 9:30 sang gabi, Pebrero 6, 2024. Ang mga arestado mo Sunday Roel Parcia, 23 anyos kag alias Noela, 16 anyos ang Barangay Quintin Saro, Iloilo City. Nabakla ng mga arestado sa isa ka plastic sachet sing napatian shabu gamit ang 1,500 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sila nga paginakopa ang anong pagid ka plastic sachet sing napatian shabu kag iban pa nga mga non-drug evidence. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Major Eduardo Chacon Jr., Chief of Police ng Haro Police Station, ginpayag sini nga sa Haro man nagalin ang supply sang illegal nga droga kag aminado ang duwa nga nagagamit kag nagabaligya sang shabu. Baka magutod sir, tugay na nila ito makuliman, lagi na sa baybayan. Oo. Galing kiti subong-subong na ito na sambahan. Kung sila nagkaksaton nga paon sa ilo. Ang nasat mga tricycle driver, mga taga-dra sa area sang Simon, mga Desma, unang ilang mga parokyan. Ginabanta naman sa 11 gramos na na-recover nga suspected shabu nga mayara sa estimated market value nga 74,800 pesos. Balita nagikan sa distrito sang Haro. Ako si K5 Eric Canizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.